Sa balita international, Mattarella liwat na pilihan bilang presidente sa Italy. Sa balita sa sports, women's football team sa Pilipinas nakasulod sa World Cup. Balita entertainment, R&B singer Chris Brown liwat nagapangtubang sa kaso nga rape. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng mga lucky colors kag horoscope sa mga Chinese zodiac sign. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Enero 31, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Correction Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang frontal system nag-apekto karon sa nasidlangan sang Central Luzon. Ang Western Visayas, kalakip na ang Negros Occidental, kag siyudad sang Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may isolated rain showers o thunderstorms, sumangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na sidlangan, padulong namin na sidlangan, ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay naman tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw nagbutlak las 6:07 kaina, magatunod naman las 5:48 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 26 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Para sa heavy-duty hugasin, Yes, good morning liwat mga ka-aksyon, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Lunes kita, katapusan nga adlaw sang bulan sang Enero. January 31, katapusan nga adlaw. Buwas Pebrero na kita. Tiang Pebrero, sumong pila ka adlaw, February is only 28 days, no? 28 days na kita sa sininga tuig. So hindi pa ta leap year, no? Good morning dira sa naga-monitor sa Facebook. Like and share lang sa aton sini nga Facebook page kag sa aton nga FB Live. Okay? Russell Gomez, maayong aga dira. Christine Menyes Villalobos, sakay Ilimar Redimo, kay Ma'am Luisa Ling Melos, Swings Gile Morales, good morning dira sa inyo. Kay Stella Marie Celis, maayong aga man dira sa Bago City. Sakay Enrique Caballo Subaldo Jr., Arsenio Yuraoba Jr. Good morning man. Kay alagad Kevin Henry, kay sa tanan dira nga mga taga Hinuaan, maayong aga sa inyo. Sa classmate ko da, Mayor Ernesto Estrao, good morning sa imo. Joshua Bia, good morning. Action, ginagreet niya si kumarin niya Vanessa Mayo kag kumarin niya Jinky de Alagdon sang Phoenix, Arizona. Kay alagad Kevin Henry, good morning diwat kuno sa kay Jason Tembrevilla, Tupas sang Banwa sang Hinubaan. Sige kag mo ning problema ko sa akon di okay wala iya. Hina na siyang internet basta waiga no. Isa need mo lang i-refresh man Ano action ko na bot. refresh naman. I-out ka lang dahil, tapos i-click mo liwat ang live. Muna ginimo ko subong. So ara naman siya pero mabalik naman sa dayon sa daw wala naman blaga sulod ang mga Sa ako actually, i-tap mo lang dire ang screen. tap Diba? mo na. Kaya ara na I-tap siya. mo lang ba? Sa comment dampe. Oo. Kaya ara wala. Ara na. Good. Nagsulod Ako niya na do siya. wala man now. Wala man nagsulod niya comment. Sige, sa mga kwandira, sa mga taga Libertad Public Market, good morning sa inyo. Dira sa kwan pagit sa dumanan bla sa Hutuda. Good morning sa kay Bertie Raposco Halyasgo bla Raposco. Nan. Sa kay sa dira sa Sunrise Cafe bla kay migo ko da Rudy Gonzales nga permiga pangapedra maayong aga gidra sa inyo, no? Kay Miss Lily King, finally makabalik na ko sa Philippines. Ay mapuli si Miss Lily.
Oo, sige. Fresh from London. London, makapuli na siguro kay daw gina-allow na sa mga kwan mga tourist gani i-allow na sa BI. Oo. No? Ayan pa ang mga Pinoy. Ayan pa mga Pinoy, mga returning Filipinos, no? So, Mayo action boy, kaya at least, nasubong ng mag-ana lang bala ang requirements. Halog. Oo. Hindi magit sa bagan to halog lang. Halog. Halog kag mag-an. Mag-an Mag-an sa bulsa. Okay. Okay? Kaya ang Manila, sugod was ang NCR. Level Alert 2 na level sila. 2 na. Kita yung alert level 3 bang gyapon. Yes. Basta alert lang no? Sige yung talang gyapon ang mga pag-observe lang sa mga health protocols. Kay manubo gini siya. Ako positive ko yung manubo gini siya. Yung sa mga tanawin mo daw, wala nakatapusan to sige lang maabot ng panahon nga magbalik kita at least sa normal. Mabalik kita liwat sa pre-pandemic Nga na le, panahon. kwan. Okay? Daw ni daw sobra na do ka tuig no? Do may duha na ka tuig. Sobra naman of 3 years na actually. Nag-start. Kung sa world ba? Sa world. Hindi Kiti pa, siyempre manog 2 kung- years pa lang guro Kay mga March to siya mo. Last sa year. aton gidi Sa aton diri mga March mo no. Mga duha na ka tuig. March lang guro nag-gid sa aton. Sa Siyempre aton, mo pa malang do- pagpatigayon sa Damdaman mo tong lockdown sa aton to March 16, 2020. March 16 2020. Doon mo ng flight na ni Mama nga hoy na dayon. March 16, 2020 kita nagsugod sang kwandre mo sang mga ECQ, GCQ blato na. Gabi gito nga panahon na boy mo. March Pero 16. ghost town gitong Bacolod. As in. So, So, hindi ata manugduwa na for katuig. sure hindi ata makabalik dira sa mo na nga panahon. James Pringrases, Denden Lopez, Mayang Agaman. Standby na kita sa mga balita lokal. Aksyong Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:11 sa detalye na sang mga balita lokal. Bukas sa gihapon ng gobyerno probinsyal sa pagpatigayon sang libreng RT-PCR test sa mga Negros-bound travelers. Ini naman ang ginpahayag ni Governor Bong Lacson. Suno kay Lacson, handa man ang gobyerno probinsyal sa pagpatigayon sang bagong rapid antigen test nga libre para sa mga Bacolod-bound travelers agud mapasiguro ang authenticity sang resulta. Umpisa Pebrero 1, tuig 2022, tanan nga pasahero nga nagasulod sa Bacolod kag Negros Occidental ang hindi na pagpangitaan sa negative RT-PCR test result kundi ipaidalon na lamang sa libre nga RAT upon arrival bilang requirement bisan ano pa ang vaccination status. Sa anunsyo sa Malacanang kahapon Domingo, nalakip sa ang Negros Occidental ka Bacolod sa mga lugar nga ginpaidalom sa gihapon sa Alert Level 3 umpisa ini sa Pebrero 1. Naka-record sa 1,275 kabago nga kaso sa COVID-19 na Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 170,849. Samtang 1,578 naman ang na-report nga naka-recover sa COVID-19 kag nagdala sa kabilugan nga 145,712. Wala naman sa report nga napatay bangod sa COVID-19 kag ang death toll nagapabilin sa 4,798. Sa karon 20,280 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Nagpanguna sa may pinakamadamo nga bago nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas ang probinsya sang Iloilo nga mayara sang 363. Sa 363 ka kaso, 358 diri ang local cases, duha ang returning overseas Filipinos, duha man ang authorized person outside residence, kay isang locally stranded individual. Ang syudad sa Iloilo ang may 291 man kabago nga kaso sa COVID-19 kag 230 naman sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang ang syudad sa Bacolod ang may 129 kabago nga kaso sa COVID-19.
107 sa probinsya sa Aklan, 86 sa probinsya sa Capiz, 54 sa probinsya sa kag 15 naman sa probinsya sa Guimaras. Sa iban nga balita lokal, ginadusos ang Department of Public Services o DPS ang local government units sa Bacolod nga magpabidding para sa cell number 3 sa sanitary landfill sa Barangay Filisa. Ginpahayag ni Ramel Palalon, officer in charge sa Department of Public Services o DPS, pwede na nga mabutangan sang duga nga basura ang cell number 1 kay cell number 2 tubtub anom pa ka bulan. Ginklaro ni Palalon nga sa pulisa sang DNR Environment Management Bureau wala man sang limit ang kataason sang basura labi na kon lapad ang landfill. Pero suno kay Palalon samtang wala pa napuno mas maayo nga makapreparar ang syudad sang cell number 3. Ginalantaw nga ang 1 ka hektarya nga duta ang plano nga ipabid sang syudad. Suno pa kay Palalon karon nga nagbalik na sa pag-operar ang mga negosyo. Nagalambot sa tubtub sa 100 ka tonelada sang basura ang mahakot sa Bacolod kada adlaw. Nagapabilin nga ang IPM Construction Development Corporation ang mga nagapanghakot sang basura sa syudad kag pag-maintain kag pag-operate sa landfill tubtub bulan sang Abril 2022. Hindi kinahanglan nga na-admit sa ospital agon maka-avail sang sickness benefit loan sang SSS ang mga nagpositibo sa COVID-19. Sa interview sa Kapuyan sa Aksyon, ginpahag ni SSS Bacolod Regional Communication Officer for Western Visayas West 1 Division nga si Ms. Charis Magdalene Avila nga mahimo maka-avail sang loan ang tanan nga aktibo nga miyembro sang SSS nga nagpositibo sa COVID-19 bisan ini sila ang sa mga quarantine facility lamang nagpaayo. Suno kay Avila, ang requirement lamang nga ilagin pangita mo ang resulta sa RT-PCR test o kunang kopya sa Certificate of Completion nga ginhatag sa mga quarantine facility. Suno pa kay Avila, ang mga aktibo nga miyembro nga mahimo maka-avail sa sining loan, ang mga rehistrado nga miyembro na sang SSS sa katuig antes nagka-COVID kag mayara sang bisan 3 ka bulan nga minimum contribution. Kung nag-ubra pa gid siya, sir, no? Kag nag-positive siya na infect siya sa tungod sa pag-ubra niya or on the way bala sa pagkanto niya, nag-commute siya, sir, no? Dayan na kuha, be. Wala, but sa SS, may easy pag gina siya, sir. Ang employees compensation. Pagawa na siya. Oo, sir. So, sa employed nato ni members, kag sa mga self-employed nato ni members, pwede na sila ka-avail sa sickness kag sa easy na benefit natin. Ang kabayan sa pahayag ni Charis Avila sang SSS. 50 milyones, 205 mil na nga housing assistance ang nahatag sang lokal nga gobyerno sa Cabancalan, Negros Occidental sa mga pamilya nga ginahalitan sang Bagyo Odette. Ini ang summary of housing assistance nga ginpresentar sang syudad pagi sa City Social Welfare and Development Office o kon CSWDO. Halin Disyembre 30, 2021 tubtub Enero 28, 2022. Suno kay Mayor Pedro Zaico, ini nga bulig pinansyal ang halin sa lokal nga pondo sang syudad para sa matag-iya sang pulian nga apektuhan sang bagyo. Dugang pa sang alkalde ang una nga batch sa mga recipients ang nagbaton sang financial aid sa tung December 30, 2021. 3,000 pesos ang ginbaton sa matag-iya sang partially damaged houses samtang 4,000 pesos naman sa totally destroyed. So naman sa CSWDO, ay iba ni mga dokumento nga ginsumite sang barangay ang ipaidalong pa sa validation antisi panagtag ang dugang nga cash assistance masunod nga semana. DOJ may nabaton nga tip angot sa ginaligar assassination plot batok kay Bongbong Marcos. Samtang Comelec Commissioner Guanzon ginatagan ultimatum ang ponente sa disqualification case ni Marcos. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha. So, good morning na dira kay Migo naton Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Kay Melvin Peñafiel, Rodji Tayhupon. Brother ni Kwan, ni Action Art. I'm not sure lang. Sa kay Kagawad Noel Libuon, good morning man. Kagay Mike Libuon, good morning Yes, dira sa good imo. morning. Yes. Kay Lorna Diligencia, Lisa Joy Ilon Amoroso, Jensky Mayag. Ay, may pamangkot ni sa gali Action Doors. Anong Mangkot lang pamangkot ko ari yan? ko di sa Manila, mapuli ko da sa Bacolod. Ano ipakita ko di sa airport sa Manila para makasakay ko sa eroplano pakadto da sa Bacolod. So good buwas, February 1 sa February 1 ini ma-start hindi subong sa buwas, February 1. Ang requirement na lang sa mapuli dire kung taga Bacolod ka, rapid antigen test. Mo na siya, tapos kung may ara ka na sang RAT o kung rapid antigen test, apply ka sang ESPAS. Yes. Amo na sa pakita mo. No? Basig mo lang guro approval kung sa SPAS. Automatic na. Basta Or- kompleto lang imong require. Amo pala na mo i-attach mo lang ng rapid antigen test mo. namin ko bilang processing bala Dasig na na. pareho sa Iloilo sang last sang dito ko nag-agi nang pag-apply mo pag once na send mo na ang imo details automatic approve mong. Tingay, di ba, sa una, mapila pa na ka-days, kay ginausisa pa na. Amo na, ayan, subong, dasig Basta kayahan. dasig ma lang kay ito kapila ko na sige, mag ko dasig ma lang. Tiyan mo na sa Jensky ang imo nga ipakita sa airport kag ang ticket mo Kag syempre, fully vaccinated siya. Fully vaccinated ka dapat. Fully vaccinated fully siya. Kung vaccinated hindi, ka. require kag i-Japan Kung hindi ka fully vaccinated, require ka gyapon sa RT-PCR test. Correct. Pero kung fully vaccinated ka, RAT ka lang. Rapid antigen test. Actually, bala Action Boy, once magkuha ka bala ticket, gina-follow up kagid bala sang airlines sa mga sa mga requirements, requirements mo. gina-email ka na nila. Okay. Ma-provide ka email, magkuha ka ticket, di ba ga pangayagid mo na email. Ga ano sila gina-update ka nila sang amo nga requirements mo. Tapos gina-remind ka gina nila from time to time. Ara man lang gali. Oo. Sige. Kung inakon sila mismo persona nga nagkuha sang ilang nga ano ha, sang ilang nga ticket. ticket. May daan ba sa ilang nga ticketing ano bala? Mga agency Mga bala. agency, Wala ha. ko balo sina kaya ko biya ko gidya persona gakuha sang mga ticket kusubong. Kusubong, huwag ka nagasalig. Why na ako gasalig kay Shinami. Sinamen ito, lipuan. Hindi ako pala. Ano ito yung apelido? Nalalipat ako. Naging kalimtan ko lang ang apelido niya. Kay lang. Maverick Anthony Diaz, good morning mandara sa imo. Joanne Salmete Isiha.
Kay Kagawad M. Saboso, mga agad na sa imo, Ems. Sa kay Attorney Doug Pandan Mandira, good morning. Yes. Kay Jonalyn Ninyal Decrepito. Si Ma'am Vanessa Mayo, hello ko no from Dr. Mayo of the beautiful state of Minnesota. Yes. Kaga, thank you for the 100 stars in send. Kay Migo tada Bob Francia, bla, good morning, Doctor. Si mo doktor. Masiling sa akong doktor, masiling nakaroon ng mga kwandi blangas niya duway man tadi sa aton listahan di sa mga doktor nga si Bob Francia. Kaya action boy lang na yan. Ako na iya. Personal ko na siya nga doctor. Yes. Personal quack doctor. Doctor quack. Action boy, kilala mo natamyaw mo na si Maverick Anthony Diaz? Oo. Okay, sige. Di na ta kay kuano kay Sol Lama Barnacha. Sawa di ka. Bacolod. Ano Kita mo? Dali lang. March Okay, na may- napuli gali si Jenske. March pa man. March Ati pa man. lawig-lawig pa na. Laton tanda may mga bag-o naman da karon nga mga protocol da. Georgia Gargasiran, mga aga dira sa imo, no? Kay sa tanan nga mga miyembro sang EFC, no? Sang Energy Funds Club. Good morning sa inyo. Kapit-kapit lang ta kay medyo mataas pa nga aton kaso. Pero manubo na siya. Ako pasa kwan ko hopeful ko nga manubo ni siya siguro mga by March matamat na ni siya, mahalog na gini siya, no. Bisan sa dara sa mga pululi bla basi masalog pagid ang aton nga kwan. May naghalog pagid aton nga mga travel restrictions. In fact, kabato na kita gani sa mga foreign tourists mo, no? So, meaning, medyo nag-alog-alog na aton nga travel restrictions, okay? Sakay Morales, Coelho, Feli, Alieza. Good morning man sa imo. Dira sakay Teresa Linaha Gayaw, Torco Jongko, sakay Jean Buerom. Good morning dira. Si pare ko Arlene Buerom siguro nagbalik naman sa barko ay, no? Ano ni si Miss Georgia nga waiting for second time? Ano ko nung waiting for second time? Second time man. Sige Ano? lang. Tamiyon ko bla na action boy si Romela Ocalinas. Kay si Maria Corazon Gumban. Good morning, man. Yes, may aga sa inyo, no? Kag nalipat lang ko kung may mga sige, way manggura. Ang mga nag-message bala sa akon yung ano ganina, messenger bala. Ay bando draga agi sa messenger ko no. Tipang basahon mo gina sila ya. Correct. Homal Lumena, may aga man sa imo. Kag si Liza Joy Ilon Amoroso. Good morning. Good morning. Naka-order naman ko tuliwat siya sang kwanto bala? Sa Nami ito sang kwanto sang chicharon bulaklak. Dumdum ka to tong dako. Dako mo lang dako bala. nag-order ka to siya. Yes, oo. Kanami, oo. Standby na kita sa mga balita national.
Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Detalye na sang mga balita nasyonal. Nakabaton sang online tip ang Office of Cybercrimes ang Department of Justice angot sa giniligar plano nga pagpatay kay Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginkumpirma ni Justice Secretary Menardo Guevara ang impormasyon nga apang padayon nga gina-verify pa ang nasambit nga tip. Suno kay Guevara, ginahinyo na sa OCC ang preservation sa accounts ng suspect, samtang ang DOJ naman ang ginmanduan na ang NBI nga i-validate ang nasambit nga tip. Suno sa Tiglikom, confidential pa sa karon ang ibang mga detalye angot sa nasambit nga tip, bangod man sa isyu sa seguridad. Samtang gipahig naman sa kampo ni Marcos kung gindayo na sang OCC ang investigasyon matapos nga makabaton sang TikTok post nga nagasiling, "We are meeting every day to plan for BBM's assassination. Get ready." Base sa impormasyon gikan sa OCC, ginpahig sang kampo ni Marcos nga nagpadala na sang sulat si DOJ OCC Officer in Charge Lawyer Charito Zamora sa Law Enforcement Outreach Trust and Safety sang TikTok. Iniagod dinyoon nga i-preserve ang datos nga may kang tanan sa subject account samtang nagapadayon ang legal process sa otoridad. Samtang sa separado nga mensahe, ginpahig ni Guevara nga gilayon naman nga naghulag ang OCC bangod sa serious nature sang impormasyon nga nabaton sini. Ginpanawagan ni Commission on Elections kung COMELEC Commissioner Rowena Guanzon si Commissioner Amy Ferolino nga ipathag ang rason sa delay sa pagpagawa ng resolusyon may angot sa disqualification cases nga ginpasaka bato kay Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno kay Guanzon, ginkasugtan sa First Division sang COMELEC nga dapat magsumiter sang ponensya si Ferolino sa First Division sa Enero 17, 2022. Dugang pa ni Guanzon, Enero 17 sang ginsumiter na sini ang yabot nga i-disqualify si Marcos sa pagpapili bangod sa nagakaigo nga rason pinaagi sa Memorandum of Vote and Separate Opinion. Ginbolgar man ni Guanzon nga nagpadala siya sa mensahe kay Ferolino pinaagi sa text message nga nagahingyo nga tapuson ang ponensya o kung i-waive ang pagdihon sa desisyon apan nagpamalibad si Ferolino. Alegasyon ni Guanzon, planado ni Ferolino ang pag-delay sa pag-release ng ponensya o kung desisyon tubtob ang karetiro siya sa Pebrero 2. Ginatagan ni Guanzon si Ferolino tubtob Enero 31 agud maghatag sang iya pagpathag. Nibeloan ginbolgar ni Guanzon nga siya ang nagboto sa diskwalifikasyon ni Marcos sa pagpapili presidente sa 2022 national and local elections. Ginpasiguro naman sang Land Bank of the Philippines nga nakahanda ini nga magkooperar sa ginahimong investigasyon sang National Bureau of Investigation angot sa phishing scam sa dinlunsay mga manunudlo ang biktima. Ginpahag ni Land Bank President kag CEO Cecilia Borromeo, aktibo sila nga makigbahin sa investigasyon kag mapalambot sang bukos nga kooperasyon sa NBI nga ang tuyo agud masiguro ang kwarta sang ilang mga depositors. Duha pa ni Borromeo nga ang bangko nagapatigan man sang kaugalingon nga investigasyon. Nagapag-angot naman ang Land Bank sa Department of Education para sa listahan sa mga manudlo nga na-report nga nabiktima sa giniligar phishing scam. Formal na gina-file ni Senator Win Gatchalian ang resolusyon nga nagaswestyon nga amyandahan sang duha ka panalgan sang Kongreso ang 1987 Constitution para magtukod sang single ticket system sa pagapili sang presidente kag vice presidente sa pungsod. Sa pagamyenda sa nasambit nga probisyon sang konstitusyon kinahanglanon nga maglabot sa 3/4 ang boto sa mga mag-augyon nga miyembro sang duha ka panalgan sa separado nga mga boto. Gindoso man ni Gatchalian ang separado nga pagboto sang 3/4 nga miyembro sang Senado kag Kamara para sa ilang nga pag-aproba sa pagamyenda sa probisyon nga yara sa idalom sang Section 4, Article 7 nga nagamando sang pagboto sang single ticket para sa presidente kag vice presidente. Nibaluan sa pungsod kalabanan nga wala nagasugtanay ang nailiher nga presidente kag vice presidente kung separado sila sang ginhalinan nga partido. Naginyo naman sa suporta ang Department of Education angot sa pagpasangkad sa implementasyon sang limited face-to-face classes kag pagpabakuna. Ginpahag ni Education Secretary Leonor Biones nga nasaksihan ang pag-isa agud masiguro ang kaluwasan sa mga manudlo kag estudyante. Sa Ido Aksyon Virtual Press Conference ang ipangunahan sa DepEd Region 2, ginpahag ni Undersecretary kag Chief of Staff ni Pomoceno Malaluan ang kaimportansya sang Shared Responsibility Framework kag ginpatuman sa pilot run kag kung paano ini nakabulig sa kadalagan sang programa. Duha pa sini, dayon man ang operation steps bilang paghanda para sa pagpasangkad sang face-to-face classes, kalakip ang pagtumod sa mga eskwelahan nga handa na para sa expansion sa Pebrero, kabulig ang Department of Health angot sa alert level updates.
Gindesignar ang pila ka mga miyembro sa Philippine National Police o PNP bilang media security vanguards. Ang mga media security vanguards ang magatanyag sa proteksyon para sa mamantala sa broadcast o print kinakabaton sang pagpamahog labi na sa tion sang eleksyon. Suno kay Presidential Task Force and Media Security Executive Director Joel Egco, 113 ka mga public information officers ang gindesignar bilang security vanguards. Ginassign man bilang media security vanguards ang tanan nga hepe sang kapulisan. Panugyan ni Egco sa katapos sing media kon makabaton sang pagpamahog, gilayon niya i-report sa pinakamalapit nga stasyon sang pulis, bo na kay balon sila sang tikang nga pagahimuon. Sa katapusan nga mga sa aton balita national, ginpanumdum ni Vice President Leni Robredo nga importante sa gyapon ng COVID-19 mass testing. Ilabi na sa mga probinsya nga nagasugod na liwat nga magtaas ang kanamuon sa mga nagapositibo sa balatian, bangod ini ay sa kapamagi para nga matap na ang paglaptas sang COVID-19. Suno sa kay Robredo, nga madamo ang nagakalatnan, bangod madamo ang nagagwa, ka nagalibot na, kag nagatipon sa iban nga tao nga wala na kahibalo nga may balatian na sila. Isa sa mga inisyatibo sa Office of the Vice President sa pagsabat sa pandemya, ang swab cab nga nagalibot inis na kalanglain nga lugar para ipaidalom sa libre nga COVID-19 antigen test ang may mga nagabatyag nga balatian. Sang sining Domingo, ika-30 sa Enero, gindala ni Vice President Leni ang swab cab sa Lingayen, Pangasinan. Kaupon naman sa OVP ang lokal nga gobyerno sa Lingayen, ang Municipal Health Office kag medical kag non-medical volunteers. Magluwa sa COVID-19 mass testing, ginatagan man importansya ni Vice President Leni ang mas maayong vaccination program sa mga probinsya. Importante nga mapalapit sa mga kabaryuhanan ang mga COVID-19 vaccines. Pareho sa ginahimo sa Office of the Vice President, paagi sa ila libre nga Vaccine Express. Importante man para kay Vice President Leni nga manginhanda sa tion ang aton sa tanan nga tion ang tanan nga mga ospital. Kabahin man sa inisyatibo ang kalayaan sa COVID plan ni Vice President Leni. Mangin prioridad man ni Vice President Leni kung siya ang mapili bilang presidente ang ang freedom sang pungsod dalin sa pandemya para padayon na nga makatibawas kag makabuelo na ang ekonomiya. Suno sa kay Vice President Leni, ang ekonomiya hindi makabuelo bangod tubtub sa karon wala pa na control ang paglaptas sang COVID-19. Ang duga natin nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon nga may kabudlayan darap. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing Good morning dira kay Franklin Tilohio. Panyagat still nagamonitor man gihapon nagamonitor man sa gihapon Sabi ko na still kay daw lingkod ng kawat ang ano ni man. Pero ay magali still gali ya. Rochelle Evangelista, Di happy siya, nga gapanyaga na saya.
Ah, Kay do pa mahaw, pamalang subong. Panya, Basi gani ara man? siya sa ibang nga lugar. basi kahapon niya pa nga message. Sa Ay, mga kalain. panyaga siya. Kahapon, pagid araw-araw. Sige. Aha. Rotsel Evangelista, Ray Baryoga, good morning man. Aha, kay Lester Ray Benitez, thank you Gid. Nag-send naman sa 100 stars. Salamat Lester. Salamat. Rins Evangelista. Rochelle Fulgencio Susana, good morning. Diding Alhamiento, kag kay Jeneline Bandoha from Quezon City. A. Clara D.L. Nicor. Sige. Okay? Sige, kaya... Joan Tan. Good morning dira sa imo kag kay Nance Clavel Discutido sa Barangay 29. Good morning man. Naga-watch lang bala. Ay naga-comment, naga-watch lang. Sa imo dami naga-watch man na da. Oo, ang naga-comment. kadamo. Sila ni, Jelen Bandoha, Thomas Albeza Jr. Sino last mo kayong Great Action Boy? Si Kwan, ang sakon di si ining si Nicor, si A. Clara D.L. Nicor. Ah, okay. Sige. Ami Ambagan. May ara pa. Good morning. Benny Fundador. Mga naga-watching na ni Action Boy sa aton. Okay. Si Tamiyawan taman sila. Kagay po sipos lang ni sila ya. Oh, gani. Romisor Clavecillas. Good morning, man. Okay, sige. Sa akong dira nga mga ka-BFF bala sa Bago City, mga KBFF. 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 no? KBFF. Good morning dira sa inyo. Kag sa mga kay Feby Alvarez naman, mga kopdanan ko sa Parole and Probation Office number 1 sa mga volunteer probation assistants. Good morning sa inyo, Gid, no? Sige lang sila monitor ya. Good morning dagali kay Kwan, kay Kagawad Ulay Abalahon. Good Si morning. Kagawad Dr. Dueñas bala? Si Krisha. Dr. Krisha Krisha Dueñas. Dueñas. Good morning. Good morning. Saan naman ni Mama? Na si Dr. Man? Bailang balanay kay bago Hindi lang, siya iba lang kanina sana. ka, Bago na siya nag-doctor, eh, no? So, pa-enjoy sana. Pa-enjoy na sa iyang doctor's life. Ayaw As mo single. Bisan mamana siya, doktor mo siya gapon. Enjoy yung doctor's life. Yung nga pagka-single. Gani man. May man na problema. Ilang taon ta kung ano ang Chinese zodiac sign ni Doc. Doc. Ilang taon ta kung yung kapalaran sa love. Tiwa ta ka balo sa iyang birthday. Gani. Mangkota sa bala. Way patakagi invite sa iyang birthday mo. So, bangkoton ta siya ako ng iyang birthday para makita tang iyang karon no sa balita special mo zodiac signs na siya. Sa kanya balita special. Ang imo kapalaran depende base sa imo nga zodiac signs. Ining mga Chinese zodiac signs ni Action Boy ha. ang mga Virgo na mga amo na. Hindi, Ang mga ang mga rat, mga animals. pig, Sa kung ano kang year. Ano ka year of the ano ka? Ano ko pig. Pig? Sige, tima mo ka na. Do kanding mo na yan. Do goat mo na. Ay, oink kili. So, amo na. Ako ya the year- pre-1995, so pig. Ako ya year of the dragon ko yan. Wow, pang buga ka gidya Pambuga. Pambuga. Lain. Kalayo. Sana, Pero ang drag. Sabi ko, Ang may dragon, grupo na galing lang niya. Kung ano yung dragon niya mo ng mythical creature na siya. Why man gani niya man. dragon? Gid actually do myth lang na siya. Oo. Wala pa makukita dragon sa personal. Wala pa. Kay, Bahin lang kay gusto mo makamit dragon? Hindi na lang Kasi bugahan, tas ang kalayo, basan dragon. Kasi gusto mo makamit ka dragon. Ay, kalayo. Grabe na, pero nga daw kakumo siya may dragon. Practically myth lang na siya actually, nga creature, mythical creature. Ang kwan niya, ang hindi yung mythical creature, ay ni mga kwan lang dagko, ni mga dinosaurs siya. Arang ina yan. No? Ang problema, ang kwan pa sa una sa mga dragon, na kayo may mga flying dragons kaya lupad sila ya. Do kadelikado, so mangbuga sila ya. Mangbuga sila klayo. Kung ibuga nila, grasya. Grasya, kwarta. Oo na. Kung buga may dragon, binga buga kwarta, no? Yawan ta guro kwa na eh. Oy, yawa ka pulot eh. Yawan guro hulat guro kag magpabuga eh.
Gali ang kwarta, yang sinanguna pa. Ay na. Ba't Ginimuan lang mo pagid sa pwede mo istorya nga. Nagimo na ko istorya. Ginsugpunan mo pagid sa lain Uy, pagid na para istorya. ano siya, very mythical. Ang akon nga monitor ni Gio, nung tabo ni Gio. Na, nagbalik na siya. Sige good morning Dana. O siling ni Ma'am Van, ati makapuli na ta sinid. Law man ta sang ato na tauhan. Okay si Ma'am Van, gali Year of the Dragon man siya. Eric Fernandez, good morning man. Sa imo dira, no? Sige, standby na kita ha? Sa atong dugang nga mga balita. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye, balita international, liwat nga niliher bilang presidente sang Italy si Sergio Mattarella. Ginanunsyo ni Chamber of Deputies Robert Fico ang pagdaog sa karon nga presidente sang Italy. Nakakuha ini sang 759 ka boto sa kabilugan nga 1009 nga boto gikan sa great electors o kung mga miyembro sang parliament kag regional representatives nga mo nag-iliher sa presidente. Ininay ikaduha ka beses sa maragtas sang Italy nga nailiher sang ikaduha ka beses sa unang termino sadtong 2015. Una na nga naging presidente nga may duha ka beses nga termino man mo si Giorgi Napolitano nga naging presidente sadtong 1946. Gindayon naman ni Prime Minister Mario Draghi ang pagdaog ni Mattarella nga ginakabig bilang isa ka dako nga bulig sa maragtas sang ila nga pungsod. Ginapaabot naman nga may pagsaka sa presyo sang gatong sininga semana sa pagbanabana sang Uni Oil Petroleum Philippines. May posibilidad nga magasaka sang 70 tubdo 80 sentimos kada litro ang presyo sang diesel kag gasolina. Ini na ikalima nga semana nga may pagtaas sa presyo sang gatong sa datos ng Department of Energy. Ginpakita nga ang year-to-date adjustment tubdo Enero 11 ang may total net increase nga 2.60 kada litro sang gasolina, 3.50 kada litro sang diesel kag 2.74 kada litro sang kerosene. Sa aton nga foreign currency exchange rate, the US dollar 51 pesos kag 13 centimos, ang Singapore dollar 37 pesos kag 73 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 56 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, liwat ng gapangtubang sa kasong rape ang R&B singer nga si Chris Brown natapos na ginaligar ginpainom sa nga droga ang biktima sa iya nga yate sa Florida. Nagpahayong biktima sang 20 milyones dolyares nga bayad batok sa R&B singer. Isa ka choreographer, dancer kag musical artist ang nasambit nga biktima sa diin nagluntar ang insidente sa tuong Disyembre 30, 2020. Base sa testimonya sang biktima, ginimbitahan siya sang singer sa yate sini kag ginatagan sa ilim nun. Sa din matapos niya ini nga gininom, nakabatsyag siya sang pagkalipong. Sulod sa abogado sang biktima nga wala ini nagpanugid sa pulis bangod sa kahuya. Madumduman niya ginpasakaan man si Brown sa anay nobya sini kung ginpasakaan man sang kaso si Brown sa anay nobya sini nga si Rihanna bangod sa pagpanakit. Magluwas dire, ginpasakaan man isang kaso sang babae nga iya gindala sa sikat nga hotel sa Paris. Sa balita sa sports, naka-record sang maragtas o kung kasaysayan ang Philippine Women's Football Team matapos nga makakuha sang spot sa FIFA Women's World Cup 2023. Ini matapos ginpierde nila ang Chinese Taipei sa score nga 4-3 sa penalty shootout sa AFC Women's Asian Cup quarterfinals nga ginpadagan sa Pune, India. Ginakabig nga hero sa hampang si Olivia McDaniel matapos nga mapunggan o kung balabagan ang duha ka spot kicks gikan sa Chinese Taipei. Uyat karon sang Chinese Taipei ang abansi nga uyat kun tani sang Chinese Taipei ang abansi sa 3-2. Nalipay kutuman naman ang kalipay sila head coach na si Alin Stadchik. Sa ini bahag sini nga mangin isa ka inspirasyon ang pagdaog sang Philippine team. Masunod nga mag-engkwentro sa Pilipinas sa semifinals amo ang South Korea. Ang New Zealand naman ka Australia amo ang mangin host sang FIFA Women's World Cup 2023. Balita espesyal!
Action Boy! Yes, Sa aton mga kay- action. Good morning, kay Kay Monday. Monday. Last day of the month of January, Action Boy. So, tapos na aton birth month, Action Boy. So, subong adlaw ya, birthday ni Action Jonathan Himalaya. Himalaya. Happy birthday, Jonathan Himalaya. Yes. So, Te, enjoy your day. why kita da? Ara, ginaya karon sa iya. ara, Ito long yan. yun Kay na. timing, I think may recording sila subong. Not sure lang. Pero, bisan wala recording, mapadala na siya. Yes. So, ara gina sa. Mo ay sa recording sumong. May ara, kay last week, wala Ay, eh. maras na karon. So, may Ay, ara that's ko- why nga wala why schedule recording last week. Kay Subong nga schedule tungod nga birthday niya. para Para ma-sure nga ara siya. Yes. Yes, palakpak. Lakpak. Yes, Jonathan Himalaya. Pero actually, kay naway pa man sa kabot, pero kay nakita ko diyo may ginpa matamat na di siya padulong. So pagwa mo da karon, buli ka to hakwat. Agabi. Ako pagidya. Kay birthday tala na sa iya. Sige. Wala, Pagbuli ka bululigan po. tala. Okay, wala kaso. Tungkol sa kadamo, hindi man makuhan balaw. Yes. Okay. Sige, Antonio Talaban Oriol, good morning. Chris Vilma Treyes, may agaman ka kay Rona Rihida Trava. Hey, Sir Awin Torres, Action Boy, good morning sa hinubaan. Good morning, dra sa imo, Sir Awin. May ladag nga pag-monitor. Sige. Okay, kanay ka, may nag-text. Okay. Si akong personal doctor. Doctor, anong text niya sa imo? Nga, tapos ni makape kami. Ang ako ni saya medical consultant. Wow, sana Si all Migo medical ta consultant. Bob Francia. Manino ni Action Eden. Sige. Good morning to sa imo, Migo Bob, Francia. Sige, go. So, sa atong balita special, since buwas Chinese New Year na. Chinese New Year. So, ari ang mga lucky callers kag horoscope Holiday was? sang mga Bisan hindi kayo check? Not sure Hindi holiday na Chinese New Year. Araw, redo. January na ya. Aga ni red ganing January. Pero kuha na siya holiday was. Sige, holiday was kay Chinese New Year. Sige. So, So, bisan hindi kayo check, maka-holiday ka. Okay? Sige. So, Action Boy, ang mga lucky callers kag horoscope sa mga Chinese, mga ka-action na Chinese zodiac sign ini, okay? Yes. So, sa sininga year, ang year of the water tiger. Water tiger? Okay. Bongga. Sige. So, ang una mga ka-action, so tandaan, dapat kabalo ka mo sa inyo mga mga Chinese zodiac signs. Ako nga please as I told you, dragon ko yan. Dragon. Ako Hindi lang ko kabalo kung may mga steel, may mga amunay. Pero basta dragon ko yan. mga fire dragon, water dragon. Hindi ko kakuha ko na ako nga dragon. Check ko lang Kasi na. Dragon Balls ka, di man? Di man? Kasi member ka sa Dragon Balls. Masibla pus nga sa dragon. Ay, kalain. So, Ikaw ano una, ka na Pig? pig. Sige. Okay. So, ang una Action Boy, rat. Rat. So, mga rats. Rapid antigen Action Boy. test. Rat. Pag-inayag. Insert mo pag-inayag, no? So, sa mga rat or mga ilaga, Ilaga, or ano pa yung ibang niya terms ilaga? O, mo na, di ba? Sa kuwan Tagalog, din ang- ilaga mo na sila. Ha? Do ilaga naman na sila sa Tagalog. Ang ibang sina na kuha ng katsuri. Katsure? Meron na katsuri, Sure oh. ka? Ang Ang katsure ko rang laba sungo. Na, amo na siya. Kung lama kasungad, Feeling ko si Caitlyn, ha? Katsuri na siguro. hindi na yan si Caitlyn Ay, yung hindi ka. guwapa sa Sorry. yada ko na Hindi yan masibla katsuri nga ilaga. Siya wala. Ang iya year. Oho, yan nga. Duwa mo pala kuya kabati isang katsuri. Oh. Pero, I mean, nakabati na ko na. Pero, amo na siyang laba. So, okay, sige. So, sa love connection boy, ang rats ko no have little luck in love in 2022. Uy, Little luck. Little lang. Char. So, humble action boy, ang mga single rats ko no will probably remain single. Kalain. Kalain mo na nga. Doon kasubo man para sa mga rats man. So mo na. Pero again na, hindi tayo pa ipangabuhi. Ito kumbaga kung guide lang ni Saton. Kaya ba to sa ako niya, no rats single ko, no ti single na lagi ko. Kami mga liwag sa imo, hindi ko anay. Subong kaya hambal to sa ako. Nasa Jackson, masinggel ko muna. Depende na yan sa sitwasyon, action boy. Kung lahat sila kung magpakasal na sila.
Hindi lang ito magdayon pakasal kaya bato sa... Hindi na ya, ha? Ay, married diyaw. Married, para naman niya sa married. Arya, married rats naman will encounter family relationship problems. So dapat istoryahan lang gid ha kung may mga kung may mga may mga gamay nga mga problema di magsinggitanay. Walang pusanay na lang rekta para lipong. Hindi na singgitanay, bunanay na lang kamo. Charot. Sige. So, madulong tikoy. Ito na namian ko di ba Subong? Subong nga. Yes, madulong siya tikoy. Uy, Uya, hala. man Reply ka yan na. to siya. Kasi i-cancel yung tikoy. Uy, hala, bongga. Okay? So, muna siya. Dugan-dugaran ako na sa sa Daloma. So, dito yan lang idulong. Si Maki ikaw di makakwat sang 15 katikoy. 15 mo, 15 akong 30 all. 30 all in all. 30 all in all. So, even though Connection Boy busy with work, Connection Boy, rats are suggested to spend more time on family. Ay, okay. Bisan busy ka mo mga ilaga, ha? Atagi ka mo sa time sa inyong draga pamilya. Mga tao sa tuwing sa ilaga. Kalain. Aha. Mga tao. Mga tao. Ganun. Hindi mo ilaga. Ay, okay. Sige. Dito sa tao ilaga. Basta ito, ko nila baboy. Pigda na nga. Hindi ka pamatay man dito nga mailaga. Basta may ka pamatay. Yan, hasta pa kami dito yung dalahig po na daw. So, having dinners, Connection Boy, or traveling together with loved ones will make you feel more comfortable. Of course. Ako na miyan mo ay. Amo na siyang sa love, sa rats, of course. Tapos sa career naman, Action Boy. Career. Ay, kita mo Sa na, trabaho. rap pa lang na? Rat pa lang niya, ati ubos ang time na. Sige lang, kapag boss, yan, dasigon talaga. Ay, boss ang Chinese New Year. So, sa career sang Rats Action Boy, Rats will probably be busier in 2022 than in 2021. Okay. So, mas busy sila subong nga tuig, sang sa nagligan niya tuig. Kasi syempre, halog na subong nga tuig, medyo halog na subong. Ligan to kayo na medyo nagpahunay-hunay ko na sila tungkol sa restrictions, kag sa isolations. Yes, tanan nga mga Seans. Tapos, good luck in their career is waiting ko, no? Good luck in Good their luck. career. Which is helpful for business cooperation So, and project progress. In short, medyo malas na sa gugma, pero daw Pero ang abanse career sa kwarta. bongga. Kag may di Action Boy nga, sa career sang Rats, 2022 is not a good year for Rats to change job. Bisan may ka-job? Bisan may ka-job. Hindi ka mag-change job. So, kung standby ka gina. Hindi, it's not a good year to you for you to change job. Kung nag-obra mo, standby, it's not a good year for you to change job. Standby ka lang. Hindi ko obra nila inside job. Inside job. Kailangan, hindi kami mag-outside job. Hindi kami outside. Inside job inside within the premises ng Action Boy. So, lucky colors sa mga rats, red and blue. Red and blue ang lucky color. Philippine flag ba? Okay. Sige, rat Siya pa mo na lang. nanay, rat pa lang na. Boss na sigon, tara niya. Okay. Good morning dara anay kay si kay Juan June Cordova, primo ni amigo ta Alan Cordova, Alan Navales bla. Atong nabaton mo ba lang yung dala ko si mo sang Ay, ala, salamat, Gi. Ano kita, kapon ka. Yes, kapon ka. Maninoy mo Alan Navales. Ninoy Alan Navales, kapon ka. Kapon ka. Doon mo to, baka-bakahan kung Baka-bakahan, deliver sa inyo. Gani man. Salamat, Gid, Action Boy, kag kay Maninos. Dapat ang pinsa ang kuan ko to doon mo ako to do Maxim. Sige lang bala, kisama Okay lang lang. na. Okay? Okay, Pwede sige. man permi-permiho ni Maninoy. Correct. Correct. Sige. Good morning dara sa imo amigo Alan Navales. Aksyonalita Morning Edition. Mga ka-aksyon, inyo ginpamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Lunes, Enero 31. Standby na sa Action Hotline, Direksyon Art Tayhopon, ang inyo naman rin nga news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon, Radio.